sa kalangitan sang Sheridan, pakato sa dagat sang Iloilo. Nagtagbo ang aton kasing-kasing, kag nagdaog ang gugma. Duha ka kalibutan, isa ka paghigugma. Duha ka dalan nga nagtupa sa isa, ug sa daipis katuhig piligid ikaw liwat. Kakaron ka sa gihapon, ikaw ang akon Philippine Queen, akon rason, akon kasanag. Biskan may napulo ka kabataan, kag tatlo ka apo. Ikaw gihapon, akon palangga. Isa ka chemistry nga daw buang, pero daw husto gid nga pagkahamtang. Ikatloan kag kaliman katuig, nagasidlak ang akon paghigugma sa imo. Nagtukod kita sang kabuhi, sa katawa, sa kasakit, sa maayo kag malain. Ginbayuta ang mga adlaw, ginpanginmat-an ang mga gabi. Ang aton kabataan kagapo, mga pahinumdom sang aton paghigugma. Pero ikaw gihapon ng sentro, akon Philippine Queen. Para sa aton biyahe, para sa tanan nga ginbato, para sa pagtuo, pagsalik kagug mga wala sang katapusan. Ihanduraw ko liwat ang adlaw sang Disyembre 15, kay ikaw ang akon reyna, akon minahal, palangga ko gid. Katapusan halin sa kalangitan sang Sheridan, tuptop sa Iloilo nga berde. Ang akon tagipusoon magapangatubang sa gihapon para sa imo, Pilipining ko. Akon palangga, subong puwas, kag sa gihapon.